Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Black Orchid Eau de Toilette 2015 for Women. Iyan ni siya ni Tom Ford. Pambabae ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Toilette ni siya butang balon, layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, maprutas, nga mabulak, nga may pagkaduta, amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have truffle, ilang-ilang, blackcurrant, kag bergamot. Na ang truffle amo na siyang manamit nga gourmand nga hamot nga simutan mo sa sini nga pahamot. Tapos may ilang-ilang siya ng prutas nga do saging nga aslom. Tapos blackcurrant ng prutas nga matamis kag madulom. Kag bergamot mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have black orchid, tuberose, kag fruity notes. Na ang black orchid masimutan mo sa sini dayon nga pahamot. Tapos may tuberose siya puti nga bulak. Kag fruity notes wala gin lista kung ano nga mga prutas basta maprutas siya. Kag for the base we have patchouli, incense, sandalwood, vanilla, vetiver, kag lotus. No, ang patchouli amo nang gahatag sing iya nga pagkaduta nga hamot, kag incense ng usok, sandalwood ng oriental nga kahoy, vanilla pampahumog, vetiver kuskus nga duhilamon, tapos lotus ng aquatic nga bulak na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye bye.